Sa number 10, traditional nga tikoy ang sold out na sa mga baligyaan sa Bacolod. Mga pampaswerte ang nangin mabakal man karon nga Chinese New Year. May report si Nico Delfin. Bisperas pa lang sang Chinese New Year kahapon, nagdagsa na mga bumalakal sa wakong sa Tindalo sa Bacolod. Gani humalin sang aga, sold out na ang mga baligya nila nga Chinese tikoy. Halos paubos naman ang tikoy sa iban pa nila nga mga branch. Suno kay Chin Cañada, nangin tradisyon na sa mga Filipino-Chinese ang maghanda sa mga tikoy sa pagpati nga ining nagapabaskog sang pag-inopdanay sang pamilya. Damo man sang gapangita, galing lang kay wala namin sang stock. Na-sold out na kamo, halin pa sang Sang kaginasang aga. Basta Chinese New Year, sir, para sa mga tao, miski in-check or hindi man in-check. Kuhan sila nga, Nangin mabakal man pating mga ginabaligya nga mga pampaswerte kasubong sa mga figurines kag hanging door chimes nga may water tiger design. Sarang ini mabakal sa tag 120 pesos tubtob 150 pesos. Sa store, hindi gini madula, sir. Sa mga sa mga establishment, Yes, sir. dekorasyon. Sa mga office. Yes, sir. Ay, si Baby Tiger. Baby tiger. Pila na gani? 120. 120 siya. 250. Kada tuig nangin kabahay naman sang tuigan niya kahiwatan sang syudad ang Bacolod Jet Festival nga nagahatag atraksyon kun Chinese New Year. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.